Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Oh my! Ay naku! Madalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit? Depressed ka? Nalulubay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile and the world will smile with you. Ang ating subconscious, napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandiyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Here's Father Francis Lucas, Executive Director of the Catholic Media Network. Ang Pilipinas ang pinakamataas ang teenage pregnancy. Yung edad na 15 to 21 ay dyan nagsisimula ang maraming mga buntis. Ang dahilan po niyan, unplanned sexual encounter o kaya peer pressure, lack of information sa mga kabataan, family breakup, wala na rin o kulang na kulang ang halimbawa na female sa mga tahanan. Ito po ay symptoms lang ng kondisyon ng socio-economic. Mahalaga ang mag-anak. Ito ang ating nakikita ngayon na mahalagang mahalaga ang bawat tahanan na nag-iibigan, nagtuturo sa mga anak at hindi lang puro ang simboyo ng kalooban ang pinagbibigyan. For more, visit catholicmedianetwork.org or download CMN Live app. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kay Kristo, wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan. Nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay, sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil, nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapang
lakaton kaupod, ang amon mainalagaron, nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapaalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan, ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:10 sa aga. Good morning, good morning, good morning! Kadayad nga aga sa tantanan, welcome sa Monday edition sa atong programa Simbahan nga nagapanglakaton. Ang aton nga paghatag sang katahuran kag pagpanamyaw sa aton mga suki nga tagpalamati sa 16 ka kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka kabarangayan sa siyudad sang Rojas. 71 ka mga parokya kag mga mission stations. Sa pangalan sang bugos nga puwersa sang Spirit FM, ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bebendico. Sa aton nga mga kaparian, ang ginapangunahan sang aton nga Bikaryo General, Monsignor Rufino Reggie Pamposa. Sa akong partner technical sa Subo nga aga, Alagad Benny Dalida.
Manging kaupod niyo ako sa isa ka oras nga pagpalayag diri sa aton nga palatuntunan simbahan nga nagapanglakaton. Ang aton nga pagpanamyaw sa mga kauturan naton nga naka-tune in sa subong sa mga nagabiyahe sa aton nga mga dalanon ti halong-halong gina-checkyar bala naton ang aton nga mga salakyan. Ang preno mo, ang asaite mo, ang hangin mo, ang gatong sang salakyan mo. Check ang hangin sang guma, hindi sang ulo. Sa mga nagabiyahe sa mga private vehicles nagahingabot late na sa opisina o kon sa mga estudyante naton iban may klase paguro kang may eksaminasyon. Ang iban may mga post Valentine dates pa ay about date. Sa mga kauturan naton nga nagapamahaw, nagapatulutawhay, nagapulopangapi, kilid baybay dira sa aton nga mga kabukiran, kaumahan, sa aton nga mga kasubaan, kapunungan, kadagatan o kon kalalawran man sa mga barangay naton, sa mga kilid sa aton nga baybayon, from Pilar to Sapian to din pa, to Batan kag sa diin pa dira hasta sa Aklan. Mga kauturan naton sa norte nga bahin sang probinsya sang Iloilo, sa Masbate kag Romblon, medayad nga aga sa aton tanan. Belated happy birthday Father Jiben Gumban, 49 years. Katahom sang birthday kag selebrasyon sang launching sang Sinsilio mo Buwas Damlag ko kagahapon nga adlaw dira sa St. Joseph Senior High School o kon St. Joseph Vocational Technical and Training and Assessment Center sa Barangay Lawaan, Rojas City na cover naton ina live kagahapon diri sa Spirit FM Rojas. Pero tagaan naton inasang tion sa masunod naton nga mga programa no balay ng Sinsilio mo Buwas Damlag ko. Ano ba lang nga inisyatibo ng konsepto sini? Pero kagahapon naging bisita naton ang aton halang doon nga Cardinal Arsobispo sang Manila, wala sang liwan ang aton gid pinalangga. Jose Cardinal Advincula Jr. Monsignor Joe, namadamo nga salamat sa imong presensya kag sa imong pag-ulikid, balikid, pagpalangga sa Arkidiocese sang Capiz labi na gid sa St. Joseph Senior High School. Nayong kaupon man kagahapon sa Santos nga Misa bilang taghatag sang homilya ng amon nga maestro halin sa Archdiocese of Haro. Katahom sang iya nga pagpamalandong kagahapon, wala sang liwan Monsignor Joe Marie Delgado, maestro namon ni Father Jibin sa Christology, Mariology, Pastoral Theology. Kahilidlaw si Monsignor Joms, no? Magklase ka. Kung daw nga na lang kamo, hindi na kamo makaintindi, wala ka na sa kapadayon, kundi makaintindi ang tanan. And famous expression that he would always give us, no? Gasiling siya, "Are you following me?" Muna ang singgita ni Monsignor Joe Marie sa classroom namon. Balusan man ayon sang singgit os payak ni Monsignor Oso. Sus kasadya. Kaya madamang nga salamat Monsignor Jom sa paghatag sang tion, sa pagupod sa aton, sa launching sang Sinsilio mo Buwas Damlag ko kagahapon nga adlaw. Upod na malang dayon ni Father GB nang iyang pagpasalamat sa mahal nga Dios sa ika-49. Abi ko gani 50 ka na meg 49 palang le. Iyang 49 nga kadlawan
kagahapon man nga adlaw. So kuan na, double celebration. Kag subong nga adlaw kundi ko magsalati birthday ni Father Dexter Daes. Din si Father Dexter sa US, no? Sa US, sa Amerika. Ti kitayari lang kita sa sa Omarika. Kaga pero sa gihapon ti padayon kitang nagapangalagad bisan diin kita. Maging kaupod naton sa atong programa via phone patch ang aton nga abyan mangunguma. Wala sang liwan, Reverend Ted Tobera. Good morning, Reverend Ted. Good morning, Father Mark. Good morning sa akong mga kaalagad kag ka-best friend sa 88.1 Spirit FM Rojas. No, kanami sang imo role kagahapon sa misa, no? Ang pagpalakat mo sila kay tapos ng misa. Ti istoryahan tay nasunod nga mga inadlaw nakamuno na ako gina kay Father Jibin mga 5:50 nagtawag siya sa akon kag naglo-istorya kami alas 6:07 na ako nakumpisang misa ambal ko siya tama na nga chismis mamisa na ko. Pero sa lingkod aton siya kuan sang interview naton sa sinang konsepto gid sang sensilyo mo buwas damlag ko, no? Ang iba niya nagapangguba sang buwas damlag pero iniya ti nagadihon, nagatinguha sa pagpatigayon sa buwas damlag sa labing kubos kag nangakinanglan naton nga mga kauturan. Ti Reverend Ted, kamusta ikaw dara ang imong pagpanamyaw? Mayang aga sa liwat, ari daw busy subong semana tapos ang hilikoton subong nga semana. Here, there, and everywhere kita. Pero bisan na mo pa namyaw kita gihapon sa tanan nga mga tagpalamati, ilabi na gid sa akon nga mga kaupdanan diri sa St. John Paul II Parish sa Banica. Ang ginapangunahan sang amon nga halangdon nga kura paroko si Monsignor Melencio Bartolo. Kaupod ang mga kaparian diri sa Lolex, si Father Tonton Arigkin, Father Dodo Jestro, kag ang nagbabalik nga si Father Jean Caldeo, halin siya sa Mindanao, nagbulubakasyon gamay si Father Jean. Kag I think subong man maumpisa diri start sa amon ang parochial deacon naman si Father Kaying, Father Lowell Cayetano. Kag subong man ang amon pagpanamyaw man sa akon mga kaupdanan diri sa parokya sanday ng Naymoray kag iyabana si Tay Marlon, maupod man sinang Neneng Herafusco, sinang Rose, sinang Bilma, ang duhay na sila kabilog na Bilma, kag ang among nga mga gwapa nga sekretarya dapat kuno hambal ko with Father Mark nga gwapa sila Dapat, sinang dapat, Jen kag sinang Krisa. So kung wala Nakakagalo ko nila kung wala nga- sang adjective daw hindi mayad, bukot mayad. Kulang gani. Oo. Oo, dapat kumplituhon kuno para kabalo ang tanan nga gwapa sila. Okay. Sige. Daw mayo na. Kag subong man Father Mark, gusto ko man tamyawon ng akon sa amon balay, si Ginikanan mami kag mo, si daddy. Oo. Galantaw kuno sila nga permi kuno ko ga phone patch, wagi kuno ko ga pakita sa imo. Hay magasto ang plite maton malayo. Gani, ang ba ko dugangan nila alawan. Allowance mo, oo. Malayo, no? Alin sa Banica, kung mag-tricycle ka, pila plite mo da, magkadto ka da eh. Ay 50 hindi kung kaisa gat kapadugang pa sa nga pulo ka piso ang tricycle driver. Okay, kung ako ang tricycle driver, do hindi ko magbaton 50 kung ikaw akong pasero. Go. Pili ko yan. Go. Ta sila yung magsaka. Tapos tanawon mo ang motor, ang magsakay ka sa tricycle, tanawon mo na yung motor, kung badya ang motor, hindi ka magsakay, kay base hindi ka madala. May ara ka niya one time Father Mark nagsaka ko dira ang driver tigulang. Oo. Nagbulig ko sa iya tulod sa iya tricycle. Oo. Pero actually, kung siya lang to, saka to yan. Anyway, mahal-mahal, no, ang plitihan. Managani nga naga-phone patch na lang kita. Kaya gamito naton ang teknolohiya, ining mga bagong gamit sa komunikasyon, no? Parang bisan diin kita, pwede kita kapalayag, Reverend Ted. Gani man Father Mark panghimusla na to niya. Okay.
So maging nga salamat no kag may klase ikaw 9:30 sa Kagay. No may sugat ka kung naga-commute ka lang pa Kagay? May masugat kung sa akon karon na. Okay. Kay kon why ipasugat ka kay Angkoy Saidi. Sige lang kay Gadulong siya sa bata ya sa St. John sa Lasal ti pasugat ka kon galing ka ko balos ang oras niya galing. No? Pero may sugat ka man So may klase pa ni si Reverend Ted sa Santa Maria Mater et Regina Seminarium las 9:30 no. So tama-tama gin sa atong nga programa. Kag ginatamyaw taman Reverend Ted ang mga kauturan naton mga kaparian sa mga parokya kag mga mission stations, mga parokyano nato nga nagapamati, especially dira sa kay kundi nato mag-greeting ka pang sukma man sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral sa aton Archdiocesan Shrine and Parish. Father Edsel Delfin, no? Kag of course ang iyang mga kaupdanan dira si Father Ray Martinez, si Father Boy, si Father Robel, si Father Cone, kag si Reverend Gab. Kaga tiko na gwapa ang mga sekretaryada sa mga staff ninyo sa opisina sa St. John Paul base mareklamo man si Madam Bibing kon naton lang sila i-greet kag hindi naton pagbutangan sang mga gwapa Label. utang nila pagbutangan label nga mga gwapa man nga mga staff kag secretaries naton dira sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral. Dalo na lang naton si Bibing kag sinang Bibing kag si Cecil man sa Mount Carmel. Oo, para dala na tanan. Mga malapit Siyempre na. ang ilaman gwapo nga driver si Juan. Si Juan ang patuan. Pagtawag ko sila kay Juan, si Juan ang patuan, no? Dira si Kuanman, si Tongtong dira sa Sakristi kag mga nagaano naton naga-maintain sang cleanliness and beautification sang aton nga mga simbahan, especially dira sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral kag si Reverend Gaba base sa sunod nga mga nadlaw siya man ang aton may kaupo diri Reverend Ted. Gani Father Mark. Kagaina, nagasaka ako nagapakadto ko to sa balay-balay ko tapos nakakonmisa si Larry Bird nagapreparar sang ilang salakyan, mapakalibo ko no sila ni Monsignor Vic. May clergy meeting siguro in preparation man ihitsuhon man nila ang ordination and installation ni Monsignor ni Bishop-elect Joe Villarreal. So nagpakalibo, nagpaaklan to sila nga duwa, no? So mayo lang nga pagbiyahe Monsignor Vic kag Larry Bird. Nagkaroon man Father Mark mamisa man si Bishop Vic dito sa amon sa Mambusaw sa Barangay Tumalalod, Bisperas sa St. Bernadette Subiru Mission Station sa Barangay Tumalalod. Kang kita pangunahan sa ila Mission Station priest si Father Chris Añeres. Okay. Makadto ka to? After sa akong klase dito ko dahil malupad. May makadto to karon day alagad Ming. Nakakontrata na ako sa ila. Nakakontrata ka na ho. So Besperas ang ilay cover kay si Monsieur Vic ang mamisa karon. So siguro from Kalibo to Tumalalod na ni si Monsieur Vic Reverend Ted, no? So happy fiesta dira sa sa St. Bernadette of Lourdes ning nadala niya o Concert St. Bernadette Subiru. Okay. So kag kay Father Chris kag sa imo nga mga sinakpan dira. So Reverend Ted, subong nga simana ika-anom nga simana sa ordinaryo nga panahon. Kag Lunes na subong sa Miyerkules magasugod naman, no? Miyerkules badles na kita kadasig sang tinion naton, no? Kag masulod kita sa panahon sang Kwaresma. Panahon sang Kwaresma. So what are the necessary preparation siguro? Although introduction lang ini bangod ang tagsa ka mga preparasyon nato napahat-pahaton sa pagpainchindi, pag-remind sa aton nga mga kalagad kang mga ka-best friends, no? Sa aton nga pagsulod sa panahon sang Kwaresma.
So far as introductory procession as an introduction siguro sa aton nga season of Lent, ano ba lang aton nga mapaambit sa aton mga kauturan? Sige. Father Mark, mga kaalagad, mga ka-best friend, ang panahon sa Kwaresma, hambal na ni Father Mark, masugod na subong Miyerkules, subong February 18. Oo, masugod pagi sa Ash Wednesday o ko na Miyerkules Badlis. Kung sa diin ang panahon sa Kwaresma, amoy ni ang tion, kung sa diin ginahatagan kita sa simbahan sa kahigayunan, nga mas magpamalandong, mapadalom sa aton nga pagtuo, kag subong man, panahon inisang paghinulsol. No? Ang sa aton nga mga kasalanan, in anticipation sang aton nga Holy Week, no, ang ginatawag naton nga Paschal Triduum, ang pag-antos, ang pagkamatay kag pagkabanaw sa aton Ginoong Hesukristo. Ang tinaga nga Kwaresma, kung sa English sabi Lent, ang Kwaresma nagalin ini siya sa tinaga nga Latin nga quadrigesimo, o siling 40 ka adlaw sang paghinulsol, sang pagpreparar para sa balaan ng mga misteryo. 40 kaadlaw, 40 days, no? Kung sa diin panahon ini sang fasting, abstinence, and almsgiving. Okay. Kung sa diin amo nagani sa dala sa nga paghinulsol, sa aton pagpadalom, sa aton nga aton pagtuo, no, sa mga pinakalabing malahalon gid nga mga misteryo sa aton nga Kristohanon nga pagtuo, nga nagasugod ini siya sa Ash Wednesday. Amo nga sa Miyerkules, babadlisan kita, papalihitan kita sing abo sa aton nga mga agtang, ini nagapatimaan nga kita hay nagahinulsol sa aton nga mga sala. Hindi ang aboya sa Ash Wednesday, hindi ini siya nga basta Abo sa kaldero? Abo sa dapog? Ang buling hindi hindi ini siya nga basta lang ginapalhit naton sa aton nga agtang, nga pakita kita nga may cross kita sa aton agtang. Hindi ini nagapatimaan sang aton nga pagsulod sa Kwaresma, pagsulod sa tion sang pagpamalandong kag paghinulsol. Okay? Kay sa pagi sini nga mga tinion, ginahangkat gid kita sa simbahan nga pamalandungan naton ang aton kabuhi, kumusta na ang aton kabuhi, kumusta na ang aton nga pagpanglakaton, kung ini sa gihapon bala nagakaangot gihapon sa aton nga pagtuo, sa aton pagsunod kay Ginoong Hesus. Gani ay amo gid ni ang tion nga dapat mas naga-intensify in a way ang aton nga pagpangamuyo, Father Mark. Gani katahom sang sini nga selebrasyon, pero ginapahinomdoman kita, no? This is not only the time man, no? Ining 40 kadlaw, hindi lamang ini ang tsimpo kung sa diin nagapamalandong kita, nagapangamuyo, no, prayer, naga-fast, o kung naga-abstain, kag naga-almsgiving, no, o kung paambit sa aton mga kauturan nga nagakinahanglan, no. Diri siguro sa 40 kadlaw daw kumbaga daw intensify, gina-remind gid kita, kag daw padalom ang aton nga pagpamalandong sa sini nga mga inadlaw, although we are expected nga adlaw-adlaw, no, ginapangabuhi naton ang pamatasan, ang kinaiya, ang pagkakristyano, no, bilang mga sumulunod sa aton Ginoo. Pero sa panahon sang Kwaresma, ang simbahan may mga nanari-sari nga ginapatigayon nga mga aktibidades kung sa diin nagahatag o kung nag-imbitar gid sa aton nga maghatag kita sang aton tion sa madalom-dalom siguro reverented nga pamalandong, no. Although nga tanang nga adlaw, no, we are reminded to be another Christ sa aton nga mga kauturan. Ano gid ang ining 40 kaadlaw ginapadalom, kag ang imbitasyon siguro sa aton do tama ka kusog mo na nga daw ang gina-look forward gid naton ini ang season of Lent o kung panahon sang Kwaresma, labi na gid ang Semana Santa, Reverend Ted. Father Mark, actually ang Kwaresma o kung ang 40 kaadlaw sa Biblia may madalom ini sila nga buot silingon, no, ang 40
40. No, kung sa diin ang aton gani Ginoong Hesukristo 40 dias siya nga 40 days and 40 nights siya nga nagtinir sa disyerto, kung sa diin gintilawan siya dito sang demonyo. Mabasahan naton ini sa mga ebanghelyo nanday Marcos, Mateo kag Lucas. No, kung sa diin nagtinir si Ginoong Hesus dito antes siya nagsugod sang iya nga public ministry. No, kag may ara man gani nga mga tingion sa Old Testament nga sa diin nagapasa sang 40 ka adlaw ang mga Israelinhon. May ara man nga 40 ka tuig nga nagapanglakaton sa kagulangan sa disyerto ang mga Israelinhon bagatapos ang ilang Exodus. No, so madamo sing meaning kay ang 40, ang silingon sang 40 sa Biblia in the biblical language, 40 days or the number 40 is the symbol for preparation, paghanda, pagpreparar para sa mga pagpalaabuton ng mga pagsaulog. O ginapreparar kita o ginadihon kita sang Ginoo sa sulod sa 40 ka adlaw. So amo na ang biblical explanation as to why 40 days gid ang aton nga panahon sang pagpamalandong kag pagpangamuyo sing madalom sing panahon sang Kwaresma, Father Mark. Gani katahoman no kay actually do gina-look forward sa sang tagsa ka tumuluo ang ibanti mambal nga kinanglan mo na nga bayaan ng imo mga kasalanan, kinanglan mo na magkumpisar, kinanglan mo na magbulig sa imo utod na kinanglan mo maglimos. Ang iban wala mo kung ano ginarason ay sige, hulaton ko lang sa Semana Santa, hulaton ko na kung panahon sang Kwaresma. No? Daw ginantisipar nimo nga amo ni ang tion kung sa diin daw ginapreparan mo gid ang imo kaugalingon sa paghimo sang mga we can say siguro extraordinary efforts in order to in a way not only to fulfill our obligations pero to please God man siguro, Reverend Ted. Yes, Father Mark. Kay Morgan, siguro sa mga madamo dabi kita ritual, madamo dito sa aktibidades sa maabot nga 40 ka adlaw sang Kwaresma. Pero ang pinakapunto gid sini siguro ya Father Mark amo ang aton nga pagpadalom sa aton nga relasyon sa mahal nga Dios. No, kung nga paagi sang sini nga pagpamalandong mas makilala naton siya, mas makilala naton ang aton nga pagkakinahanglanon sa iya. Kag subong man may i-translate man ini sa aton nga pagpakig-ambit sa aton nga mga isig katawo. No, kay di ba amo gani ang duha ka labing importante kasugo sa aton Ginoo, ang paghigugma sa Dios kag paghigugma sa isig katawo. Nga kung paano naton kuno hambal gani sa isa ka church father si San Juan Crisostomo, hambal niya gani paano dapat kung matuod na ginahigugma naton ng Dios, kabay nga ipakita man gid naton ini sa aton nga paghigugma sa aton mga isig katawo. Amo nga ginapakamaayo gid sang simbahan, di ba, ang aton fasting, abstinence and almsgiving. No, gani kun may sulusubra kita nga kwarta nga kwan, pwede man natin instead nga igasto naton sa madamo mga nakaanda na tabi pagkaon, nga kwarta para sa bisyo. Ano ang bisyo na? Hay ikuan naton nga ipahigad lang danay naton para magamit naton siguro nga mas mahatag naton nga bulig sa mga nagakinahanglan. Hambal gani isang programa ni Father Jibin, Sinsilium Mubas Damlag ko. Yan, oo. Gamay nga sakripisyo para sa nagakinahanglan, and then when we sacrifice, in a way we are joining o kung nagaupod, nagapakig-upod, nagaisa kita sang isa ka sakripisyo sang aton Ginoo sang iya nga pag-antos kita nagaulo antos man kay di bala may mga huyog kita, may mga luyag kita, may mga hindi lang gani kuno dapat ang sobra lang Reverend Ted, dapat kuno hindi lang na nga give till it hurts pero ang isa pagigama nami ng balit sa Santa Teresa, give till it hurts no more, no? So hindi lang hindi lang solo-sobra kundi naga-sacrifice ka, nagaupod ka man sa pag-antos ng aton Ginoo,
kayang iya ginhatag hindi lang niya gani sensilyo bugos gid no. Mm. He even offered no himself for our salvation no ginhatag gid sa aton ang walay tupo nga paghigugma. Ang gani Father Mark amo na nga kag na kuan ko may nabasahan ako nga subong nga Kwaresma ang gintugyan sa aton sa atong Santo Papa ni Papa Leo ni Pope Leo the 14th nga apart siguro sa aton nga mga nakaandan bala nga ginagapwasa kita o nagalikaw kita sa mga pagkaon sa mga bisyo ang kay Pope Leo subong nga ginangka sa aton amo ang paglikaw sa paghambal sing malain sa aton nga mga isig katawo. Di ka Other words, ang panglibak. O hindi magpanglibak, hindi magpangchismis, at hindi maghambal sing malain or sing kalainan sa aton nga mga isig katawo. Amo na ang ginapaambit sa aton Santo Papa subong. Isa kapag puasa man. Puasa, paumod, puasa na paumod pagid. Okay, so katahom, no? Katahom sang kay gusto ko man nga sa sining sa sulod sining 40 dias may mga reminders kita bla sa aton kauturan. Halimbawa, kung nangambal kita nga mga pillars of our celebration ini ang aton halimbawa pagpangamuyo, ma-discuss man naton paano o kung anong nanarisari nga pamaagi sa pagpangamuyo. Ano bala ang mga pangamuyo nga magadala sa aton palapit sa mahal nga Dios? Ano bala ang pangamuyo nga makapapag-on sa aton relasyon sa mahal nga Dios no mga kasubong sina? May mga nanarisari nga mga organization o kon mga movements nga may nanarisari man nga mga estilo bala uniqueness Reverend Ted kung paano nila ginabalay ang ilang mga pagsulundan para nga mangin malapit gid sa mahal nga Dios no. So one of which is ang uniqueness ang aton nga prayer life. No kung magambal naman kita nga fasting o kon abstinence ano gid balambot sa lingon sini nagambal ba lang akon fasting lang o naga-abstain lang sa pagkaon lang bala ini sa bisyo lang bala ini o na-mention mo na ang kay Pope Leo isa ka imbitasyon sa aton. Hindi naton pagsamaron ang dignidad sa aton nga isig katawo pinaagi sa malaot nga mga iginapaghambal naton dira lang bala na sentro ina o kung ano pagid ang iban nga mga ehemplo para nga aton mga kalagad ka best friends nga mambal nga ti maghambal nga prayer fasting or abstinence kaga almsgiving ano giblambot silingon sini no. So abangan ina diri sa aton programa aton ina nga pahat-pahaton matag kita sa mga ehemplo matag kita sa mga modelo agod nga mapamalandungan, masunod o kung pwede masunod sang aton mga kaalagad kag mga ka-best friends. Reverend Ted. Yan ni Father Mark. Mag-isa siguro, madugang ko na lang man, nga maayo siguro nga panimuot o disposition sa pagpangamuyo sa bunga Kwaresma ay ang kaangay sang modelo nga pag-upod sa kay Jesus sa 40 ka adlaw sa desyerto. No? Nga ang pagsulod sa disyerto, may nabasahan ako nga spiritual writer na lipat ako dugay ko na to nabasahan. Ang Kwaresma ko no more of pagsulod man sa aton tagipusoon sa liwat no sa sulod sa aton heart kay ang heart labi sa aton nga tradisyon sa Biblia ang heart labi simbolo siya sa aton nga inner life no ang ano gid bala ang unod sang aton nga tagipusoon sang aton panguna-una sang aton balatyagon maayo nga magsulod kita sa aton tagipusoon kag didto usisaon naton ano gid bala ang unod sang aton tagipusoon kag sa dira ang sulod sang aton tagipusoon ano ayhan ang mga bagay nga dapat tinluan o kun may nagakaigo pagid man balang espasyo dira ang aton Ginoo sa aton nga tagipusoon. Oo, basi nagkayat na bala. Oo, kuan na. Ukon kay kun kay isa Reverend Ted, basi ara na siya lain nga tawo nga ara da no. Ay butang mo ang isa ka tawo pero wala mga di ka mo label. Ay, black label. red label. Red label o blue label. Mas na may ang gold label. Gold. Gold yan mo namin. Why kasi nakatilaw? Hasta lang ko sa blue. Ang reserve, mahal na nakatilaw ako isa ka beses.
Oo, wala man tabi inugbakal ano pagkatilaw. Anyway, sige. So, tama na no. Usisaon naton ang aton kaugalingon, aton tagipusoon. Anong tawag sa Tagalog? May puwang. May lugar. May espasyo pa, may espasyo pa. Oo, may lugar pa baladera si Jesus. O kung madomdoman mo lang si Jesus, kung may ginapangayo ka, do bendo machine lang, o do ATM, Reverend Ted. O kung may kinahanglan kita, kay wala Father Mark, kung aton wala matiparahan kung kaisa, daw mas makilala kung di ba mas madali dabi magpanawag sa Dios o kung magpalapit sa Dios kung nagakinahanglan kita. Pero kung sa masami dabi, kung ara naman sa aton ang mga bagay yung ginapangayo naton, puno na kita sing maayo ng mga butang, kung kaisa nalilipat kita, hay diin na dayon ang Diyos dira. Nalilipat kita para na sa magpalapit sa Diyos. Para sa aton mga kauturan, sounds family or sounds familiar. Oo. Kaya matahom no nga ginbutang sang simbahan, siguro sa paminsaron sang simbahan ng tiempo sang Kwaresma nga panahon sa tunga-tunga gid sang ordinaryo nga panahon. Gani. No? Kay sa ordinaryo nga panahon ay daw normal nato nga kabuhi, damo kita sing mga gina-achieve, madamo kita sing mga hilikoton, galing mas manami gid nga paminsaron nato ay diin dayon ang Ginoo dira Sige. sa tunga. So, sa subong na nga schedule, sa subong na nga panimuot, Reverend Ted, no? Kay balikan na to na sa nambal ko na ni pahat-pahato na ton ang prayer, fasting, / abstinence kag almsgiving ato na tagaan sa Igtalupango diri sa atong programa 40 días ning balik-baliko na to ni ang usual nga schedule o kung usual nga mga activities sa panahon sang Kwaresma, i-share na to. Halimbawa, ti Miyerkules Badlis, ang aton nga pagbadlis, ang abong nga ginabindisyonan, wala lang ginakuha sa bisan diin-diin lang, di na sang tinuktok nga uling nga ginabasa kagin palhit sa imo ulo, hindi inalin sa kaldero, o kung sa inyo nga dalapugan, di inahalin na Reverend Ted ang ginabindisyonan nga abo, kag ginapalhit Usually, sa aton nga mga atang. Halid ini usually Father Mark sa mga lukay nga ginagamit sa nagbigat nga Domingo de Ramos. Palm Sunday o Domingo de Ramos, kag amo niya ginasugan, no? Tapos say amo na dayon, amo nang ginagamit nga ginapalhit, ginabadli sa aton nga mga agtang. Oo, ginabindisyonan gid ini. So this is not an ordinary lukay dira. Ang lukay ini sang nagligad nga Domingo de Ramos. Usually ang aton nga mga parokya nagatago sina sang lukay o kon ang ibanda ninyo nga mga membro sa pastoral council nagaubragi sina sa dagko nga lukay para pagkasnon nga tuig pag-abot sang Miyerkules Badlis, Martes pa lang ti ginasunog, may mga ritual nga ginahimo, ginapangamuyuan, ginabindisyonan kamo na ginapatin sa aton nga mga agtang. Ti may iba nabi Reverend Ted nga kita nila ang ilang classmate, mga kabataan naton bla, kita nila classmate may buling na sa agtang, sila way pa. Nagmato-mato tanang kadtos dalapugan. Nagpalit sa kaldero kag ibutangan mo tapos naman ko badlis. So, wala ganay pa insindi naton sa itong mga kauturan, may buwas pa kita nga halin ini sa mga lukay, isang nagligad nga tuig, ginatago naton ini. And then aton nga ginabindisyonan, ginasunog, may pamaagi pag sa pagsunog. Ang iban ti para wala gid sang iban nga makasimpon, may mga style pa sa pagsunog, no? May iban man nga ti ordinary lang nga ginasugan man, no? Pero ginapangamuyo, may pangamuyo sina sa Santos nga misa, and then tion sa pagpatin sa aton nga mga agtang. So, magluwas sa Miyerkules Badlis. Ano ang usual nga mga activities naton sa simbahan, Reverend Ted? Kung may ma-share ka nga gamay, anong mga aktibidades nga ginaobra sa mga parokya kag mga mission stations nga importante sa panahon sang Kwaresma? May ara man kita Father Mark nga mga Via Crucis sa Biyernes ng Kwaresma.
kada hapon, usually hapunanon na ginahimo sing mga kuan diri sa amon halimbawa sa Banika ang tag may ara sa main church tapos may ara man sa mga tagsa ka mga kapilya tagsa nga mga kapilya BEC nga ginasakupan nga may Via Crucis so muna gani updan ko ina okay tapos may ara pero isa man siguro Father Mark nga pahanumdum sa aton labi na gid sa Miyerkules sa Ash Wednesday tion inising fasting no fasting so sa diin ginapakamaayo isang simbahan nga sa mga tanan mga able-bodied nga mga tumuluo halin sa 14 anyos hasta sa 59 years old no until mag 60 fasting no ang hindi pagkaon no pagpuasa okay so sa diin one full meal lang siya. One full meal lang no ang iban nga ni way gid gani ka kaon tulog nga adlaw pero kwan okay na ina one full meal isa ka kwan and then waay na sa merienda pila danay magpulog pamahaw danay magkuha magtilaw-tilaw sa mga kima-kima tubi lang danay di healthy oo kag kun Biyernes apart from sa Via Crucis may ara man kita nga abstinence sa diin ginapakamaayo ang paglikaw sa pagkaon sang karne. Okay. Oo. Syempre may ara man na sa Biyernes Santo ang pagpuasa man kay sa aton simbahan sa aton mga Kristiyano duha ka beses lang kita gina-require sang simbahan nga magpuasa ang Ash Wednesday kag Good Friday. Okay? So amo na ang siguro ayo nga mga debosyon naton Father Mark sa sini nga panahon sang Kwaresma. Okay, kag mga usual nga mga nakatabo nga mga schedule, may konfesyon ng bayan, may kumpisal ng bayan. may pagpakumpisar sa inyo nga mga parokya, nagaimbitar sang iban nga mga kaparian no nga magbulig sa pagpakumpisar, kayang iban sa aton no, iban sa inyo nauya magkumpisar sa inyo parish priest, assistant parish priest o kung sa pari nga na-assign dira sa inyo nga parokya, mambal ka mo. Ay, nauya ko kay Father, basi isugid yakon mga sala. O kung nauya ko kay Father, basi mabisto ko. No? So, may mga kumpisala ng bayan, check yun na sa inyo nga mga schedule sa mga parokya. Magluwas sa mga regular schedule sa pagpakumpisar dira sa inyo parokya kag mga mission stations. Usually, ang mga kaparian nato nga nagamisa sa mga kapilya kung kisa nagaulo advance man naabot kag antes magsugod ang misa samtang nagapreparar nagapakumpisar anay no. Kag halimbawa diri sa sa Katedral do kada Miyerkules na ang schedules, Miyerkules kag Sabado. Sa Mount Carmel daw kada adlaw 30 minutes before the Mass ina Reverend Ted. Kapamangkot ako sa una kay Father Berman no. And then sa shrine naton there is a Sacred Heart shrine. May confession dara Biyernes sang aga 9:30 to 11:30 kag daw 2:30 to 4:30 balas ang hapon man. May ara Biyernes, may ara Sabado kag ang mga kaparian nga na-assign dira sa shrine no, they really give time no sa pagpakumpisar antes sang mga misa nila dira no. Kag sa mga parokya nato may mga confession man. Kang usual pagid nga nagakatabo nga activity sa aton mga parokya, may ara sang Lenten recollection. Recollection sa Bernard. Damo ka na gani invitasyon no nabatian ko na to eh. So may schedule ka na sa dao din pagid. Basta madamo Father Mark. Madamo hindi mo na madumduman no. So sang nagaligan naga-recollection ka man to sa dito sa Maluklok no, dito sa formation sang SDP no. So may mga kasubong ni Reverend Ted nga mga mayad ni mag-facilitate sa mga recollection. So gani isa man nakation no
sa pagpamalandong sa subong nga panahon sa Kwaresma. Reverend Ted? Yes, Father Mark. Amo nga madamo kasi mga schedule, mga recollection. Ay, iniman tion man nga ginabuligan nato ng ato ng mga kauturan nga padalman ng ilang pagpangamuyo kag ang ilang relasyon sa aton mahal nga Dios. Kaya amo man na siguro ang punto gid gani isang recollection eh. Ang mga sino ganda hambal sila nga si San Ignacio de Loyola, Saint Ignatius of Loyola, hambal daw nabasahan ko nga ang Kwaresma daw mambal nga daw amo ini ang long retreat naton nga mga Katoliko sa bugos nga simbahan. Okay. Mm-mm. So, naghahatag isang tion sa pagpamalandong, no? So, basin Yes, naka-FB Live ka dira, may mga greetings kita, antes kita magtakop sa atong programa sa bungaga. Ilang tabo naton Father Mark ang aton nga mga greetings. Good morning, halin kay, of course, Ari, si Tita Bing Coronado Toledo. Oo. Good morning, everyone. Reverend Ted and Father Mark. God bless us all. Hi, Gab. Hamali Nanay Bing. Subong man, si Alagbay Melody. Good morning, Father Mark. Good morning. Kapamangkot si nang Melody. Kung birthday gid man subong ni Monsignor Oni Gordoncillo. Subong Father Mark, February. Birthday ni Okay, Monsieur February Oni. 16. Nalipatan ko siya kagina naton. sa nalipatan ko siya kagaina sa akon nga misa. Birthday ni Monsieur Oni, kay tandaan ko na sa una way na kami dayon klase mo. Gabisita kami di ka magkulo kanta sa iya kag ginapakaon niya kami. Ay wala dayon klase. Oo na lipatan ko lang gina sa misa ipa-update naton ining mga birthdays naton, mga anniversaries kag mga death anniversaries ang aton nga mga kaparian, no. So daw medyo wala ma-update ang ari sa ang kopya naton diri sa Spirit FM. Oh, natandaan ko kay Monsignor Oni, Father Mark, siya ang nagkumpirma sa akon. Siya nagtampa sa imo. Oo, tandaan ko ato Independence Day ato sa 2006, June 12. So pare Yan ni pusong makabayan kay Independence Day ako gikumpirmahan. Oo, mamayad gid. Okay. 2000. Tapos subong 2006. 2006. Ano ako sa to? Grade 4 ba ako sa to? O grade hindi. Grade 5 ako sa to ba? Oo. Tapos subungan Father Mark, si Milagros Araque. Good morning, Father Mark and Reverend Ted. Good morning sa tanan. So far, amo man lang na ang aral sa comments. Nag-message man sa akon si nang Myla Marcelino. Kapamati ko na siya sa iya radio, Father Mark. Morning. Musta na ng May, ang mambusaw? Sige, Father Mark. Lang na. Kagadugang mo gali, Father Mark, buwas, February 17, apart from may ara kami buwas philosophy day nga symposium, buwas sa Santo Niño sa Menhari, sa Numancia, Aklan. Oo, may paano ko to buwas, mawakal-wakal naman ako to buwas. Sinong kaupod mo sa buwas? Upod mo mga taga-seminaryo sa Cagay? Oo, ang ako upod nga mahatag sa conference, si Father Kervin Roldan sa Diocese of Calibo. Pilosopo ato siya. Pariyo man si imo, pilosopo man. Kaga ako man gali, Father Mark, idugang ko man February 17, daw importante man siguro nga adlaw pagpahanumdom sa aton mga Katoliko nga Pilipino kay buwas ang anniversary o kon ang celebration sang pagdumdum sa aton nga mga bayani ang Gumbursa. No? They were martyred on February 17, 1872. Okay. Sa mga kaparian nato, no? Si Gomez, si Burgos, kag si Zamora. Okay, so way naman? Ay naman na Father Mark. Okay, dugay-dugay basyara ng imo sugat, no? Sa aton mga kalagad ng mga best friends, no? Mayong agagid sa mga nagaupod sa aton dara sa Hani Karinderya, no? Damo nga salamat as always sa inyo nga kaalwan. Basi may pinaisanda, pati lawan nyo si Cardinal Joe sang inyo manami nga pinaisan. Wala kay ngabot ang akong message sang sang Sabado. Ang last order gali ako nagkaon. Marami sila ang ilang pinaisan nga isda. It's either nga mga ibis-ibis o kon pagod na isda o kuha ko no basta may pinaisan dasig maubos ay
kilala mo man si Cardinal Joe, mahilig ni sa mga simple lamang nga mga pagkaon. So Nahiglaw na sa sinamagkaon. na gani kinakontak ko gani ang membro to sang iya panimalayo kung may laktan sila subong kay may gin contact ko nga maluto sang laing bala, luto gabi. Kay sa Manila kung kisa daw hindi na matilawan ang aton mga luto nga diri no. So may mga chimpo nga ginadalaan ko na sa Pinaisan, nadalaan ko sa Abalong sa sa residensya no dito sa Intramuros. So damo nga salamat sa presensya ni Cardinal Joe sa mga activities sang Archdiocese of Capiz sa iya nga kaalwan sa pagbulig sa aton no. May mga wala gid siya nagtalikod sa aton sang aton mga kinahanglanon diri sa Archdiocese of Capiz. So kaisa gani Reverend Ted na huya na kita mag pangayo to siya kay do halos sang tanan naton nga mga parokya kag mga mission stations nga naga construction, may mga kinahanglanon, mga pari naton nga nagamasakit na nagabuligid si Cardinal Joe. Cardinal Joe. Kutob sa iya nga masarangan no. So Cardinal Joe madamo nga salamat sa gihapon. So may parting words ka pa before we end our program? Sige, Father Mark, sa ating mga kaalagad ng mga ka-best friend, tinguhaon natin nga siguro sa mga masunod ng mga inadlaw, paathag pagid natin ining tiyempo panahon sang Kwaresma, kag magbulig siguro ini nga programa namon, Father Mark, sa ato gid nga pagpangamuyo kag pagpadalon pa sa aton nga Kristiyano nga pagpangabuhi, ilabi na gid sa tion sang Kwaresma, Father Mark. Damagi nga salamat, Reverend Ted, kaghalong sa pagbiyahe pa kadto sa Kagay. Enjoy, kagabay pang imo mga estudyante, mas madamo pagid ang matun-anan ninyo. Damagi nga salamat. Good morning. Good morning. Kadayad man nga Lunes nga aga sa aton nga mga friends dira sa Capiz Doctors Hospital kay Brenda Lee, kay Rolin, kag kay Shane. Good morning dira sa inyo tanan sa aton nga mga doktor dira kag of course sa mga pasyente. Abi kaway-kaway. Good morning dira sa inyo. Kabay pa nga ang mga nagapa-check up dira sa subong na matagaan sang alibyo ang inyong mga ginabatyag no. Ma'am Brenda, ti yum-yuhom anay Lunes, yum-yuhom kamud anay sa mga pasyente naton kag damo nga salamat sa inyong nga pagpatigayon nga ang aton nga mga kauturan dira labi na gid mga nagamasakit no, mapatigayon sang maayo god nga makapacheck up dira sa aton nga mga doktor dira sa Capiz Doctors Hospital. Sa mga biyan naton sa OptiQuest dira sa Barangay Dingina no, mayong aga kag madamang nga salamat. Always kay Dr. Rene Wenda, thank you very much kay Doc Rene kag kay Doc Faye. No, madamang nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa Spirit FM kag kay Father Mark. Good morning gidara no kag ti kung kaisa no yaman ta sinay magahulinyo sa ato man kilala kay daw managanihan ba ko sila ti I have limited friends ti kung may mga extensions ang mga bululigan na bawo ginapang text ko ni sila kay madamo nga salamat sa gihapon to be part of sang aton nga misyon sa pagbulig sa aton nga mga kauturan sa mga doktor naton Doc Rose Gabor, sa mga kay Doc June Berhamin, kay Doc Rona, kay Doc Daphne, kay Tita Libel, sino pa dira, kay Doc Lilibeth Grinyo, Doc Rofil, sa inyo na tanan. Thank you good as always. Na Doc Edgar Delfin, sino pa, kay Doc Lagunday, tanan na lang. Doc Bagyo, damo nga salamat sa padayon nga pagsuporta sa mga kausa nato noong kaisa sa inyo kasakuon iti ginakulit ta pa kamo abido pasyente ko na discount man. Kag sa inyo of course nga mga admin kag personnel na sa mga sekretarya nila siniti amo maning patigayon sa aton mga kinahanglanon. Do diri nato nga napakita bisan diin man o kun ano man ang estado sa aton kabuhi nang in parte kita sang
kaayuhan sang kalibutan tungod sa aton maayo nga panimuot. Sa Bath and Body Car Wash dira sa Barangay Banica kag sa Arthur's Cafe sa mga staff naton dira. Good morning, mabot kinang timpong nga mga pi kami dira sa Arthur's Cafe. Good morning kay Engineer Arthur Adricola Sr., kay Nang Nining Adricola, kag kay Sir Julius dira, kag sa imo mga kaupdanan, kay Ma'am Klakla. Si Ma'am rin na rin, si Ma'am Klakla. Kag lapit man dira sa ang Bath and Body Car Wash are sa Tabok sang Tulay sa Banica going to Panay. Lapit man dira may ara dira nga Domisal Japok surplus salin sa Japan kag sa UK. Lulantaw lang mo daw sila mga display pero take ko nung nami sa mga display dara may espiho da ko nung pagtulok mo daw gagwapa kag nagagwapo ka pagid. Ara da si Ma'am Paula mabiabihon dara nga nagabantay sa iya mga baligya. And good morning dara sa inyo, kagabay pa nga madamo da sang mabakal para nga may mapambit man ka mo diri sa Spirit FM. Mabati-bati kay Ma'am Tabing. Sa mga nagapanarbaho sa Mirola Hardware, good morning from Spirit FM and from Engineer Arthur Adricola. Sa mga kinanglanon naton sa ara ang Rix Machinery sa Barangay Lawaan in front of Lawaan Integrated School. Bisitahi kaglantawag yung mga kinanglanon. Ngayon lang mo discount discount maton ni Father Mark. Morning man sa Tagalawaan Petron Superstation kay Ma'am Cheryl kag sa ibang mga kaupdanan, Sir Mati, Tintin and Xavier. Mga nagabulig sa aton like Cal's Poultry Supply no sa pagpatigayon sang mga pagsabat sa aton man kinanglanon Thank you very much kagabay papadayon kamo tanan nga bendisyonan sang mahal nga Dios. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas ang ginapangunahan sa katon halangdon nga Arsobispo Most Reverend Victor Bebendico upod sa akong partner technical sa subong nga aga alagad Benny Darida. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo kag sa pagserbisyo sa tao. Inyo alagad Father Mark Grand Floor, mayong aga sa tanan. Kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa aton tag sa kapagbiyahe